diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Karon nga adlaw sang Sabado, yari kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa siring udto or sa siring aga ka amat-amat na siguro himosa sang ila siring palanyagahon. Pero ang iban sini wala pa, mas temprano pa kuno suno sa ila mo. Basi dugay-dugay. No? Magkahimos na sang palanyagahon naton mga kaaksyon. Ang aton sini nga mga kaaksyon sa sulod sang puluyan. Ang iban sini nga panghimos na bangod man ti Sabado sa sining adlaw tig hilimos tig limpyo para naman sa preparasyon pagka-Lunes mga kaaksyon. Sa ako ng mga Christmas party, no? May mga departamento na, may mga kumbuyahan na nga nagkandak sang ila sining Christmas party. Mayo na mas temprano, kay iba sini amat-amat na gidman, sugod sa Lunes siguro, ga-start na sila sang Christmas party. Mga kaaksyon, tiyan mo nang manami nga balita ang Christmas party. Plus ang bonuses mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-inop na kita mga kaaksyon, tubtob kita sa Tacna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan naman sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon amon sa Kanginan
Kalakip man ang ato sila nga mga kaksyon sa oriental side. Welcome diri sa inyo sila nga palatuntunan plus ang ato sila nga mga kaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Inantique, kag tubtob sa malabutan sang ato sila nga pagwaragwag mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sila nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sila kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa liadahon tang balita gikan sa Kapitolyo Provincial upod kay aksyon na Marlon Hidovia. Ini may kang tanan sa Notchep Balani ining NOCHP may bag-o ng management system agod nga mapasiguro nga hindi mauyang ang pundo suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayupon mga vendors sang Manukan Country ginatiinguhaan nga mariglo ang ilang ginhimo nga compromise agreement sa syudad sang Bacolod. Kag sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa ini may kang tanan sa pagsulod sang droga sining nga bulan sang Disyembre ginabantayan sang City Drug Enforcement Unit kag mga hepe sang syudad sang Bacolod. Kalakip man mga kaaksyon sa nukpong balita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay ini may kang tanan sa ika-napulo ka bulan nukpoliwat nagpanguna sa PNP Unit Performance Evaluation Rating. Sa synchronized ceremonial turnover o kung turn-on sang Christmas light sa tanan nga PNP unit station pati gayunon karon sa gabi. Sa patrol nga balita pidiya naka-alerto sa posible pagdagsa sang illegal nga droga sa Yuletide season. Sa balita naman kay aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 51 anyos nga lalaki nga may kaso sa pagpangawat sa Negros Oriental nadakpan sa syudad sang Cadiz. Sa balita kay aksyon Nelson Patinio, 3 ka mga sospeko ginalantaw sa pagpatay sa gwardya sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay aksyon Vidya posible senior citizens nga amay ginlabo sang iya 49 anyos nga bataho subo-subo man sa Banwa sang Hinigaran, Pilason. Sa balita nasyonal mga kaaksyon guerrilla front sang NPA yara na lang sa 24 gikan sa 89 suno sa Armed Forces of the Philippines. Presidente Marcos ginakilalang trabaho sang media sa Nation Building. 70 pa kaiban nga bangkay sang inmates nga unclaimed ginpalubong na. 44 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine na uyang na naman. Pilipinas nagapanguna sa may pinakamadasig nga kaso sang HIV sa Asia. Kag
Haring mayong balita o Philippine Charity Sweepstakes Office jackpot sa Grand Lotto 658 masobra na sa 319 milyones pesos kag wala sa gihapon sang may nagdaog ho. Aksyon Rex Canto kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos inyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanaya sa mga kaaksonta, may lang pagpamati sa kay Ryan Belio, no? Kay Fernando Bongbong Narciso, salamat gid, parikoy, no? Alicante Ryan, Ana Sinoro, Dino Alic, Daniel Alpanyo, no? Kag Albert Goson, sa kay Casa Grigi, salamat gid, no? Thank you gid, Kag kalakipman sa kay Ryan Belliora naman si Camenzo Saison Biboso, no? Linya mayong udto Action Rex tamyaw ko duday kag gapuhaway pahuwayway ni Guro katapos lang sa paglaba amo nang tirada da, no? Dala sa Barangay Abunan, Bago City, no? Salamat gid and good morning sa inyo dira, no? Thank you gid. Sige, daligid lang mga kaksona. Sanbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 11:31, 11:31 na mga kaaksyon. 22 días na lang before mag-Christmas Day. Nagahilapit bang December 25 mga kaaksyon. Kag may 29 días na lang kita nga nabilin before pa man mag-Christmas Day mga kaaksyon. No? Lapit na lang, nagahilapit, wagtang ng tuig 2022. Kag, welcome 2023! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Standby na Aksyon Alvin Graba, kuauntang balita mo da karon dugay-dugay sa patrol, no? Live extension coffee mix anay kita, no? Ang Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, lambadahon tani mas temprano, mas maayo Aksyon Alvin, di ba? Philippine Drug Enforcement Agency o Conpedia nakalerto sa posible pagdagsa sang illegal nga droga sa Yuletide season. Domo gid ni siguro gid. Kag dapat mag-focus gid ang Philippine Drug Enforcement Agency, ang CDEO, kag ang probinsya man para makakandak sang nagakaigong nga operations batok sa illegal nga droga. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat gagi na alerto ni PDEA Regional Office 6 Regional Director nga si Alex Tablate ang tanan nga mga PDEA personnel sa Region 6 nga maghanda na. Actually ay on heightened alert na sila Aksyon Rex. In line sining bulan sang Yuletide season. Sunod diri kaya Attorney Bonrad Soka Abonado sa siring maabot nga sinimana. Sino to? Attorney Bonrad Sok Abonado. Bata ni siguro sang upod taman singuna si Sok Abonado sa Iloilo ni. Sa Iloilo ni siya Aksyon Rex, basi bata niya gitmo ni, no? Kaya yung itsura niya, yung lanta ba itsura niya kagang amay, alos kapareho lang. May ginpadala ko da ay basi ma-play na karon dito kay ni JM, no? Gani. But anyway, Aksyon Rex, sunod diri sa iya, lauman nga kada Disyembre ara dira ang party wala kag tuok sa party kagaiban pa nga mga activity kaangay sinita is why sunod sa iya sunod diri kaya Attorney Abonado nga dapat karon pa lang nag-umpisa na ang pagpatigayon sining ginatawag nila seaport terminal interdiction. Butsing ganon, hindi lamang sa seaport sila maktuto kundi sa mga bus terminals Aksyon Rex.
nalakip na diri ang mga airport terminal. Nalakip man diri sa mando ni Tablate suno sa kay Abonado nga dapat magpatigayon man sila diri sa ila sining aktibidad para joint operations sang mga katapo sang Philippine National Police. Kay dako gidya ang mabulig sa PNP, NBI kag iban pa nga ahensya Action Rex sa pagpakig-away sining pagpakig-away batok sa illegal nga droga nga ginalauman nagadagsa diri Action Rex especially kung Yuletide season. Di magambal kita suno sa iya Yuletide season hindi lang niya katabo sa bulan sa nga Disyembre posible may ari pagid niya bulan sa nga Enero. That is why suno sa iya dapat mangin alerto sila diri kay ang ila purpose diri malikawan maibitar bala Action Rex ang pagtransport sa nga illegal nga droga kag diri nagapakig-angot man sila sa mga katapo sang maritime command hindi lang diri sa hindi lang sa Iloilo kundi diri man sa aton sa probinsya sa Negros Occidental sa posibilidad balang kay komo stricto ginagrabe ang interdiction sa tagsa ka mga seaports suno sa iya basin bala mahimo na naman sang iban pa nga mga misteryo kung na milagro ining mga illegalista kagagamito na naman ini magagmay nga mga mananagat. That is why ang Philippine Coast Guard kag ang Maritime Command ang nagapakig-angot sila para man magpatigayon sila sang ila sini nga seaborne patrol upon na diri ang PIDEA para naman hindi gidya o kung maibitar malikawan ang pagsulod sa illegal nga droga diri sa Negros. Ari ang pahayag diri ni Attorney Bonrad Sok Abonado. Usually, isa po na ako sa party, no? So, gina-expect ko ito yung may yaran mga marijuana kay sa po. So, ginapatayan ginato na ang seaports nato, ng airports nato, no, karang mga terminal, ginakandak na sa mga random drug test. For example, ang mga terminals nato, gusto nila yung masecure ang mga drivers nila. Siyempre kung random siya, kinarat ko. Hindi na kinala naman. Ay, karoon ko mabalada na. Kasi, papreparar naman yan natin mga tao, mga umuluyo sa mga drivers na dahil. No? So, hindi na sila madakpan. Basta, hindi na mo ginanong kakandak ito sa mga mudang operation. Kasi ang mga operation procedures. Yeah. Is there any mandate from Director Tablati, sir? Oo, continuous na siya, no? Ang mandate ni Yara. Kinapagsulundan, pero hindi nga as well as possible kung makakabaton kita sa verified ng mga information yung may nagkakatagpo na naligaan na yung any drug-related transactions ina-operate in Magyapon. So sometimes we do a partial sa PIDEA na kung isa mas man yung may joint effort kita na sa kanya alam mo na sa mga joint efforts kahit paano safety kumiyara kita na yung makapag dito sa kung damo kita sa report na nagkakandak sa operations, mas tawa. Mas safe daw kag mo secure magi hindi na makapalagyo ng mga pushers natin. So Rex ang kabangid lamang sa pahayag diri ni Attorney Abonado. So expect agad ni ang driver nagmuno to siya kagina ang naglalain-laing nga sektor sa transportasyon. Amo ni aksyon Rex ang plano sini nga kadtuan man sa PIDEA kay ipaidalom sa mandatory random drug test ang tanan nga mga drivers, especially drivers sa mga buses. Wala niya ginmensionar kung saan o kay ang purpose nila suno sa iya ma-secure ang lang seguridad sang mga pasahero. Action Rex. Sa dugang pagid naton nga balita Pagkaroon talang na. Pagkaroon ko lang ni Action Rex, no? May sige report sang patrol ginadulong sa inyo sang Sa patrol, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Grabay, bukadang balita gikan sa patrol. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials karon dugay-dugay. Balikan tang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no nga kabay nga kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Mga ka-aksyon, standby na sa balita ni Aksyon Art Tayhupon
sa Bacolod City Government Center. Live extension super fiber anay kita may connection sa may nga kulo na manubo nga Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa mga vendors balasang Manukan Country ginatinguan nga mariglo. Ambot sa no pa ni maariglo man. Kay daw naglaps na ni kung sige pa sa gyapon. Ang ilang ginahimo nga compromise agreement sa syudad kag kalasag awardo nga nabaton sang Bacolod DRRMO dugang nga moral booster para sa mga personnel suno sa kay Doktora Ana Maria Laarni Pornaan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Tayhupon Aksyon Art. Ang utang dapat bayaran nga muna subong ginatingwaan sa mga vendors. Oh, dapat gid. May mga vendors actually na sa may Manukan at least ang ila compliance sa Doon nag-comply to sila pero may iban gid nga daway kuno Aksyon Art mo. Kulang may lumayan. Kundi 25,000 dapat ang i-comply nila monthly. Ang iban action rex tag 10,000 lang nabayad, ang iban 15. Pero hindi manamalain kay actually ginatinguan nila nga masettle. Kabalo kami mga area gida sila ni Sir David Montoya nga nagaserve nga presidente nila. Nga may-ari kami di members nga medyo sa layo kami gid natuon di nga hindi gid kuno amo na kanamo bilang customer action rex. Gani man. Sa December na kuno do kuan gid do kaninit gid sang nagalabot sa ilang nga mga customer. Amo nang reason kag result man nga nagmeeting ni sila mo nga nagpatigayon na sila sang pag-meeting man sa pila ka mga opisyal diri sa Bacolod. Actually ang matabo sini sunod diri sa kay Sir sa kay sa David Montoya nga tinguhan gid nila kay sila nga way kami mahimo da sir kay number 1 ang compromise agreement tungagin kasugkan namon upod sa city pagi sa city o city treasurer's office. Di kami tiyan nagpasugot ng mga members kamo na ngamon na dapat obligasyon mo kuanong ginatinguan ginanamon nga masettle kay ang pandam sa ila sa syudad nga kun hindi pagit sila magsunod tiyang matabo diri nga i-close o kun temporarily nga igapasira ang ila sini nga magkalanan. Ano pa yan nga wala na why na maskara, why na December ti ano pag ang kununta next year man? Mo na, no? Kung magpanaad kita, April pa man ang panaad. Kaya panaad, galing to layo. Layo naman to galing ti makaon ka dre. Ti pwede man gyapon pero at least madapyahan sila bla. Pero ti subong at tiyempo daw kapigado giguro ni. Pigado? Amo lang siling ni Sir David eh. Mayo kung mga art country house lang kay. Ginji, ganun yung punggan na lang. Sila sa taga-Ginji, hindi na kami accessible mo. Ha? Accessible sa dalan. Ay labot accessible. Kagamayugid ang serbisyo mo. Ang sa GNG nga na number 1 na. May libre ko na ba niya? Punto ko ron. Sino nagambal? Aristopad ko. Okay.
dugangin jutay para may pilsin kag light. Pero diya mula, sumong gabatyag yapon ang sunrise because ang sining sitwasyon sa mga negosyante. Pero sunod rin kay David Montoya, since kaya mo nang ilang compromise agreement, tingwa nila nga masettle. Yari siya sa aton sining interview. Nagabayad man galing daw kulang-kulang bala sa ang amon to nga pero lang compromise amon 25,000 monthly. Bali mi nagbalayad to daw kulang bala mga G's, 15, kulang ga panita pag misra lang tugang. Sa nag-agree man bi ang membro sa amon sa nga tima mo wala na kami memo kung ano di man tag na sila sa amon sir sang kwan sang notice nga kung di kami kabayad sa executed na mga balayaran sa 2 ka bulan. Di ba January, ma-close mo na, sir, kay November, December kami dapat nila masupot. Tingwaan nila namon, sir, kaya mo na namon, kinasugtanan. Tingwaan na namon, tanan nga makabayad. Amara, sa next ang ilang compromise, may timpo ka pa ba ni Dalas Dason ko lang ng kanggang National Gawad na Kalasag Award daw nga nabaton sang city. Actually, diri sa Negros, Action Rex, sila lang ni ang may nabaton sini, including na kung ilakip na sa Negros Occidental, ang may haraman is Bago City kag Sipalay, no? Nga nadala diri. Pero ang Bacolod bali dalanding Negros, 3 sila? Oo, kung isipon na ito ng Negros Occidental, Bacolod, Bago, kag Sipalay. Ay duwaman ka mga diaray mo dito sa Capiz, sa Dumalag, kag Panitan, kag sa Iloilo City, amo man inadala, kag Malay sa Aklan. Amo lang na sila sa Region 6, actually Action Rex. Ang kalasag iniamo ning kalamidad at sakula labanan sariling galing ang kaligtasan. Bali ang ining Excellence Disaster Risk Reduction and Management and Humanitarian Assistance Award nga nakuha sa Bacolod nagapakita lang ning kung magambal ka nga ala ka beyond sa sining set sang national nga dapat amo lang beyond compliant kang ginahimo. Ang award nga ni nagapakita nga nagapaninguha ang Bacolod City nga mangin maayo ang pag-respond ng talan nga mga trabaho nila dira. Siling ni Dr. Ana Maria Ladi Pulan, sila ko mag-amo ng sitwasyon, makuan pagin ma-encourage pagin nga magtrabaho, dugang ang iya mga personnel. Yari si Dr. Ana Maria Ladi Pulan. National Award mo sa Basang Visaya. 7 lang kami ang naka-receive ng Beyond Compliant, bali Bago City. Oo. Sa Negros, 3 lang kami, Bago City kag Sipalay. So, na ano man ang kwan sa mga tao natin. So, na-boss man. Pag ito nga mas try, pag sige, pag itubra. Kung na siya mo may, siya daw grading. Sa napayaga ni Dr. Ana Maria Laani Punan. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, Boylo ginadulong sa inyo sang Life Extension Super Fiber. Sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Art Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Karon dugay-dugay lambadahon tang balita gikan sa Kapitolyo Provincial upod dira kay Aksyon Marlon Hinovia. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Naglipa na ang mga papaya soups. Napansin nyo ba mga girls and guys? Amini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes. Sang presyo sang gasolina kag crude oil lakip na sa keroseno sa masunod nga Martes, no? That was December 6 mayong balita ni. Kay ang gasolina o 9.90 tubtob 2 kada litro ang ibawas ang buhin sa gasolina, no? Sa diesel naman, sa diesel 1.70
tub-tub 2 ka pisos ang buhin sa crude oil, no? Salamat man, no? Diesel ni sa kerosene iya 1.30 tub-tub 1.60 per litro ang buhin, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta, DTX 500 capsule, ginaproblema. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan taring balita ni aksyon na Marlon Hinovia no chef may bag-o ng management system agod nga mapasiguro nga hindi mausik or mauyang ang pundo suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Dari ang countdown sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex again report ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz the second sa subong nga tuig 2022 nagadamo ang mga enrollees sa ring health insurance nga provincial government nga man ginatawag nga NOCHIP o kon Negros Occidental Comprehensive Health Insurance Program pagod man sang implementar nga bag-o nga management system, new management system para nga masiguro nga ang pondo naging paen sa sirang health insurance mapuslan gid sang mga beneficiaryo action Rex isa man dali sang luyan ipasiguro ni Diaz nga masaligan gid ang mga personal nga iga assign o kung naga-manage sang sistema o NOCHIP ang paghamalan partikularmente kung upod o kung makasabay na gid ang lokal nga panguluhan sa nga sunod sa Bacolod sa sining health insurance kay kumaduluban
ang Bacolod City may ara man akson Rex ang plano nga pag-adapt sang siring insurance program sa provincial government mo. Ang sa ila to tawag to BACCHIP, no, Bacolod City Comprehensive Health Program nga ti ko maduduman gin talakay na gazini sa sangguni ang padalubigan para nga mapaidan man sang pundo. Nabaluhan nga si Diaz, isa lamang ini sa gin-hire sang syudad sa Bacolod pagi sa kay Mayor Albi Benitez bilang isa man sa mga konsultant. Ambal ni Diaz amat-amat na no nga ginaplastar subong ang pila ka mga system nga ginapatuman diri sa provincial government kag i-implementar man sa syudad sa Bacolod. Kalakip dira ang Personnel Information System, ang Government Procurement System, ang ginatawag nga Capital Cap, no, Capital Cap kag kalakip na ni ang implementasyon sa NOCHIP. Sa sa NOCHIP hambal ni Diaz, lain na sistema sa buong kumpara nagliligay ng mga tiruig. Dahil haligin na tuig, ang tuig 2019, ang punto ginalukar is nagalabot sa 120 milyon pesos mo. Pero katigalahan, bagod may ara, pinakunusang 20 milyon pagagautang. Subong yan, na 2021 kag 2022, ang ginalokar dres mga 40 milyon pesos. Ginlamang o 40 milyon pesos palamang ang nagasto, kag mayara pa yung nabalik gani mo, na mga 40 milyon kaya mga 80 milyon pag ginalokar. So ang 40 milyon din gasto sa ibang sa mga purposes, ang pag-purchase ang RT-PCR test, ibang pagit sa reaction Rex. No? Kaya lain na subong ang bal ni Diaz, pabalaan na kung balapila ang gina-avail sa siring beneficiaryo. Hindi na siya pwede magkatagusto nga naka-avail siya sila ay naka-avail pagin sa hospital, sa ibang pagin sa mga hospital bangod systematic na ang plastada subong. Ari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Ang amon diri ang system and personnel both have to fit each other. So no matter how good the system, if it's used by the wrong people, falls in the wrong hands, it will never work. So ang wala na ang amon nga pangayo subong nga parameters. Wa gid problema that the province will help and assist, but the right personnel have to be trained for the management of such systems. No chip, yes. Ang back chip, why pa kami request for back chip applications, but our no chip is in place. We know all the availments in all 6 districts of the province. Sino ang nagpabulong or napacheck up sa diin ng hospital, pila ang iyaging gasto for the day, pila ang iya balance, no? So tanan-tanan nga detalye makita naton sa system ta. So if BACCHIP is willing to adopt that also, we are also willing to share it with them. So kung ang isa tabi ka indigent sa Bacolod may 10,000 allowance for BACCHIP. So ang monitoring sina is also crucial, no? Wala drawings ang gastuhanay. So before this system was installed, no, gagasto ang probinsya tag 100 million kulang. Subong systematize para lang kita sa 20 million. Nagasaka because of our campaign, nagasaka pagid ang memberships and mas nagadamo pagid ang naga-enroll subong. Yan po sa Administrator Atty. Diaz. Sa Barasurex nga balita. Action Mar, pagkarunan ko lang na. Balita Kapitolyo Action na Marlon Sinuvayaw. Nasa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Marlon Hinoviya, balita sa Kapitolyo Provincial. Standby na Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo, balikan ta ikaw, dugay-dugay.
Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Milo, energy magpursige. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sa Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ng aton oras. No? Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa ika-napulo ka bulan, nukpuliwat ka nagpangunaho sa PNP Units Performance Evaluation Rating kag synchronized ceremonial turn-on sang Christmas lights sa tanan nga mga PNP unit station. Pati gayunon karon sa gabi. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, high moral na naman ang mga kapulisan sa probinsya, especially ang Negros Occidental Police Provincial Office, matapos liwat nga nagpanguna sa performing unit in region-wide unit performance rating o kung per Aksyon na Rex. And this time sa ikanapulo na nga bulan sa inasod-asod nga paghatag sa ila, especially sa pagkilala sa diin diri kay Police Lieutenant Jude Catalogo, din sa bulan pa lamang sang Pebrero Action Rex tubtub subong nga bulan sang Nobyembre na retain sang Nokpo ang pagka number 1 sa UPER sa diin sini nga bulan sang Nobyembre nakuha ining 94.6% nga grado nakuha sang Nokpo. Mas mataas na siya ikumpara mo Action Rex sa tong nagligan nga bulan sang October nga yara sila sa 93%. Bagay naman nga ginakalipay ni Nokpo Provincial Director Leo Pamiktan sa diin diri kay Catalogo. Iniya resulta gid sa pag-isa sang mga kapulisan nagikan sa Provincial Director pagkadto sa tagsa ka mga PNP personnel from 32 cities and municipal police station. And isa diri sa ginbasihan sa Action Rex ni mga report nagikan sa Provincial Community Affairs and Development Unit, ang report nagikan sa PCR, Operations and Admin Unit, kag iban pang ginatawag nila nga accumulative reports nga gina-consider Action Rex sa evaluation sa UPER. Ari ang pahayag ni Lieutenant Catalogo. Negros Occidental Police Provincial Office performing well. Otherwise, sir, ato nga Provincial Director na nalipay because also siya man ang number 1 sa iyang ICER, ato mga Provincial Director Police Colonel Papagpamitan. During his time at nasubong, sir, wala magigit ma-change. Actually, nagamba sa ganing he was amazed at the same time was happy ang iyang during his reign as the Provincial Director of Negros Occidental Police Provincial Office. We are still number 1 for the 10th time. Yes. Party na sir sa nga matanan nato sa nga pangapugday we understand nga nga mga personnel on the ground also made their sacrifices to maintain this particular position sa UPER natin, sir. For the 10th time as the best performing police professional police office all around the PRO. Ano gid technique kag sekreto sang NOC PPO para mabag naton liwat ang kadalagaan sa UPER? This is also the moral direction sa ating provincial staff, sir. For the background there, ating mga kapulis na there is a lot of police provincial officer reminding us always that we have to perform our mandated obligation as constant guidance. At the same time, mag-guide sa mga personnel natin, especially the lower unit, mapisan ini sila nga sa duwa ng mga senior officers that attribute to the consistent performance of the Negros Occidental Police Provincial Office. Action Rex ang kapahayag pahayag diri ni Police Lieutenant Jude Catalogo. Karon sa gabi, alas 6 Action na Rex may synchronize turn-on sa mga Christmas lights nga pagapangunahan man of course ang NOC PPO kag 32 pa ka mga police station sa probinsya. Nausunod diri kay Jude Catalogo tunti sa Nokpo Action Rex damo mga puno sang kahoy iya tanan gin disenyohan sang ang ini mga puno ni gin disenyohan sang tagsa ka mga police station
representing 32 city and municipal police station. Kag may ara man mga parol making contest kag antag sa ka mga police stations magahiwat man sining ceremonial turn on sang Christmas lights. Ari ang pahayag. Sige, pagaroon tala ng pahayag ya. Yes, action Rex. Report sang nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo sa ato sining pagpanumbalik report sa BCPO upod kay aksyon na Eric Magbanwa mabatian dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought to you by ACS Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:30 ng aton oras, no backlash dashboard, car aircon cleaning, gamit lang sang German technology nga sa manubo. At likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX Coffee Mix mayarasang superior antioxidants nga nagabulig sa aton nga lawas, no? DTX Coffee Mix, nagkakapi ka na, nakadetox ka pa. At likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pagkasunod sang droga sining nga bulan sang Disyembre ginabantayan sang City Drug Enforcement Unit kag mga hepe sang syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Aksyon Rex! Oh yes. Ari na, no? Ang ano? Ayo di purma. Daw gina-surprise mo ko permi, ha? Daw masiling ko kay Daymar ni damandayon nga, Daymar, kamusta da? Daw gina-surprise mo ko, Ara na? Ara na ang? Medicine. Kahapon pa to. Naubos na, no? Ayo di purma. Wala pang mid, pero naubos na. Ulihi ka lang ya. Ulihi lang ko? Ay, ulihi lang ko. Pakadto pa lang ko uli ka pa pauli ka na. Pauli na kuya. Amo man lang nabantayan. Tamo. Ayo di purma. Pag text na, okay At ito may second batch pa sa Lunes gani man. Ang nabilin to bro. Ayo. Amo na nga ito nga ginabantayan Gani man. That's why nga harugon tayo no? Harugon gidi. Harugon tayo ni kay dapat gid, no? Kagawad, Jupre da. What? Si Kagawad? Oo, Jupre si Kapchad. Gani, no? Diway dito mo. Na kuwan siguro? Nawilis ka sa tugon-tugon. Laban! Ayo di purma. Diya, basi tingbon nila. Basi tingbon niya. Timbon niya paugat lang. Timbon niya sa Disyembre, tigod na siya. No? Amo nang manamiga, no? Ayo. Way ka na gagamit sang radio ta kay gina-plaster pa ni Chip Noel. Awarap. Na plaster kay ato ni radio kung makalambutan ni Zimbabwe. Alam ba ni? Bisan sa Africa pa. Ayo di purma. May satellite na ni siya, no? Alam ba ni? Kung nga ma-trace ka, bisan din nga buho sang kalibutan. Ba? No?
Grabe Ay, ba? oo. Kaya mo gina, ang Mo gina. pangabuhi, ang tansyata si Kapchada na kag si Kagawad Jofred, no? Laban. Wad ba bulubatsag man biwa? Ara. Kaya batsag sila kuno pro ikaw ay kagabatsag eh. Ayo di purma. Wow, pabatsag guro Ay wala. Sir Joseph, may na nga pamatid ah. Sir, dili na ng Pasko, sir. Te. Wag kita dahil. Lingya okay ah. Oh. Okay kuno Pero ah. naton nga mga ka-berks na. Ng mga listener ta. Oo. Daw wala gid sila ka pabatsag kay Disyembre na, no? Ara kuno. Basig distansya sila Hindi ah. kay Disyembre na. Ara na. Good. Amo na ang tirada sa Rex, no? Gani man. Kinahanglan nga alahon tani kay no, la pangagaw tayo panghudhud, no? Yan. Hudhuda. Ayo di purma. Kayawan pa man kita makatipon-tipon. Laban. Para ng mga pang Noche Buena lang. Oh, laban. Dugay pa man to 25 ah. Dugay pa man ah. Oh, basi mga 20 pa na guro ah. Ha? Basi mga 20. Oh, mga 20 guro ra nasa. Ang Christmas party. Parte? Uy. 17 ito yun. 17 gani. Oo. Ang 20 Domingo na. Oh, Domingong 20? Ay, hindi gali. Martes. Martes gali. Oo. Good. Thank you good sa balita mo. Ayo di purma. Ano na yung pagsunod sa droga niyo? Ate gina monitor actually ko sang kuana sa City Drug Enforcement sang Bacolod City Police Office ni President Jobin Mugato kay na expectan nila nga posible magatingwa naman wat sila nga magapasulod sa droga after sa Mascara Festival Action X nubo gid man ang supply sang Cebu this last November lang kag pero ang presyo ng taas Action X ha tigina monitor karon ni Police Sergeant Jobin Mugato kon kung makapasulugin man sila sa droga, depende actually kasi ako na pagbantay sa police natin mong may pulo ka station command, may CDEO, plus may iba't pag mga unit like Philippine Enforcement Unit na nag-monitor sa sining droga. At sa Bacolod Action X, ginapalayagan ni Police Major, ni Police Lieutenant Jobin Mugato, na kung hindi nga bulan sa Disyembre, kung madayon sila nga makapasulod, posible manub. No? Kung hindi makapasulod sila sa droga ini sa December Action Rex, posibilidad nga magapabilin nga magasaka ang presyo sang sito diri sa dad sang Bacolod. Yari si Magato sa interview sa Action Radio. Siguro hindi may tabo kung kita ng mga okasyon dito sa syudad, no? Hindi malikawan no, ang mga pusher mag-nika naman paagi na makapasunod dito sa ilang items or illegal drugs dito sa syudad sa Bacolod. Pero sa amo no, i-continuous mo aton yung operation, continuous ang aton monitoring. Sa muli siguro sir sa mga pumuluyo, no? Kaatag sa aton information kay kinahanglan mo aton sila mag-compira para makabulig man sa pagtap na. Kung hindi man gid mahuntap pero at least mapagsunod din sa illegal transmission sa Bacolod. Hindi naman kawan sir nga siyempre tamo sa mga supply nila no halit sa ipan ng mga banwa halit sa ipan na rin duty amo na hindi na para bantaya natin mag-check sir no may okasyon daan. Hindi kumpara natin ang price no sa nagbigat ng mga pinulan mas taas-taas ang presyo sa siguro. At siguro nagbubuo ang supply nila sunod sa pool. Sa bulan sang Nobyembre, sir, ang monitor namon nga nagbubuo ang supply diri sa Bacolod. Amo na wala nagtataas man sila sang presyo. At sa subong December, amo ka na nga bulog-bantayan natin kay kung magbubuo ang supply nila diri, siyempre ang presyo sila either nga magataas lang o kung mag-steady sa. Again, sir, may warning kaliwat sa mga nag-engage yapon? Pwede. Baka naman natin na ay okay man ayaw matugan natin na tuturo. Actually, si President Jobin Mugato na pamuno sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. May timpo ka pa Action Rex? Niga na? Okay, sige. Amo na itong report na balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga balita karon bantaya sa pamalagan sa Action Report Afternoon Edition. Report gikan sa PCPO, ako naman si Action Eric Magpano ng report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio!
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa ato sining pagpanumbalik report ni Aksyon Rodrigo Tiba sa siyudad sang Cadiz pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pride Bar. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nauya ako magulang. Eh, Jeremy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Kuwatro ang aton oras mga kaaksyon. May tisianay kunang balangi mo siningalawas ang vitamin C kinanglan talang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Dali lang sa report ni Aksyon na Roger Gotib kay Idilaos, kay Inday Blasa, MGS Candido Hildore, no? May lang pagpamati ka Patrick Saludares dira sa Moises Padilla, gatamyaw lang sa pamilya Saludares sa Sitio Upper Buenavista, Barangay Quintin Remo, no? Nga nagpamatigid sa kapihan ni Nonoy Patong Saludares. Kay Jonel Halurena, sa base sa December 28 pa na maabot ang Pasko ninyo, sir. Gani mana. Jonel Halurena, no? Milili Oligo, kay Bibi Gregorio Yolo, no? Kay Lorna Diligencia, kay Jima Tagwan, kay Janie Solgon dira sa Banwa sang Valladolid. May lang pagpamati kag Alex Montesa kag Noel Amar, salamat gid, no? And sa kay Donald Kabasag dira ho, ga monitor pod si Leia Kabasag, no? Sa iya sining waswit, no? Lilian Tadina Claridad, Lilia Anilado, salamat gid, no? Nilana Sabran. May lang pagpamati sign on to sign off kuno ang Sabran family sa din ni Niliana sa din ni Alunan Suset, may lang pagpamati, salamat gid Alunan Suset, no? Then sa kay Humalumina, may lang pagpamati, Humalumina. Rilin Bangan, salamat gid from Barangay Barangay Karabalan, no? Himamaylan ni siya. Halin sa kay Rilin Inlangan, no? Yos, thank you gid. Joe Mungcal Torrelia, salamat gid. Ray Flores Barriuga, Ryan Bilio, no? Salamat gid. Okay, thank you gid. Thank you. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban na. Dali gid lang mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang Starlight Ferries at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras. Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Mapaka-disiti anay kita, no? Ini may kang tanan sa sining 51 anyos belang lalaki, nga may kaso pagpangawat na dakpan sa Oriental Negros ni nadakpan sa siyudad sang Cadiz, layo man sang gintapukan niya ba? Tiya mo gina, no? Kay ti galikaw man dito sa area sang Oriental mo. Hibaloon tang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, isa ka 51 anyos nga lalaki ang ining person na may kaso dito sa may Negros Oriental
sa bayin sang Canlaon City pero gindakop diri sa may syudad sang Cadiz ini kaso nga pagpangawat alas 11 pasado takna sang aga kahapon Disyembre 2 dakop ini siya sa bayin sang Gustilo Boulevard, Barangay San Juan, syudad sang Cadiz. Ang suspect o kung akusado gikilala kay Jude Gubaton Ibaidan kaga may asawa residente sang Barangay Panubigan, Canlaon City, Negros Oriental. Pero sa report, gipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Elian Dispe ang operation sa pag-serve sang warrant of arrest. Kapag si Police Captain Eric Doronela ang Deputy Chief sa among kapulisan. So, sa report, ini ang persona may ara, ini nga kaso nga pagpangawat nga gin-issue sang NTCC 7th Judicial Region sang Tanay City, Negros Oriental nga nakapit sa September 29, 2022. Ini ang pirmado naman ni Honorable Judge Johanna Ros Torres Odjurom. Amo ini siya ang presiding judge sa amo nga korte. May 6,000 pesos lamang nga piyansa nga ginarekomenda ng korte para sa temporaryo nga kailwayan sa sining akusado nga sa karon padayon pa nga detinado sa bahin sang Cadiz City PNP matapos nga ginpatigayunan man sang physical examination kaga sumugmar ginpaibalo man siya sa iya sining constitutional rights bilang akusado. Sa karon plano sa kapulisan nga turnover ini siya sa Negros Oriental, particularmente sa korte nga nag-issue sa iya sini mandamiento di aresto. Report dito sa syudad sa Cadiz sa atol sila mga ka-aksyon nga mahilig magkape. Ari na ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ining kape sa mga Aksyon BBB ni sa Aksyon Roger Gutenberg report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Roger. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Salamat sa ginaksyon na Roger Gotib. Standby na aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. No? Sa mga kaaksyon tal, live extension na vitamin D3.
Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kon mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Antonio Olpenda ga monitor, no? Late siya ko, no? Importante ga pamatigid kami diri sa BBB, Bayan Radio. Ay, porte, Madam Virginia San Antonio Olpenda, salamat gid Madama. Kay Niliana Sabran sa Barangay Taguk, Purok, Manga, Kabangkalan City ni Action Rex. Okay, thank you gid.
Neliana Sabran. Armando Gabang hoga monitor si Sir Armando Gabang kag Maria Teresa Ganate sa Ganati family gatamyaw sa Mandalagan kag may tubig Isabela. Okay, sige. Dagang salamat gid sa inyo mga kaaksyon. No? Katuan tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio mapakalatrabata na ini may kang tanan sa 3 ka mga suspect bala niho nga among ginalantaw nga nagpatay sa gwardiya sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, wala sang may nakakilala sa mga suspetsado sa nanging kaupod ni Ili Marceliana. Sang inisya ang ginapatay sa barangay Minapasok, Banwa, sang Calatrava sa Disyembre 1. Madumduman, Action Rex nga si Ili Marceliana, 39 anyos, sang barangay Bantayanon, ang isa ka gwardiya sang Minchaka compound sang barangay Ripuyo sa Amuman nga Banwa. Ginapahayag diri Action Rex ni Police Major Lumian Lidawan, hipi sang Calatrava PNP, 3 ka mga suspetsado ang ila ginalantaw nga nagpatay sa biktima. Dugang pa sini nga ang 2 ka suspetsado ang lulan sa isa ka tricycle nga nagasunod sa ginasakyan sang biktima nga motorsiklo nga angkas naman ang isa pa ka suspetsado nga amo ang naglutang sa biktima. Ginaimbestigahan man Action Rex sang kapulisan ang nangin katransaksyon sang biktima sa barangay Minapasok sa 10 oras sang kagabihon. Yaring dugang nga pahayag ni Police Major Lumian Lidawan sa interview sa Action Radio. Sir, magandang hapon po. Anong update po natin sa shooting incident na sakay Ili Marceliana? Based po sa gathered na information natin for validation pa. Kasi ang information is yung angkas, yan yung bumaril. Then may backup pa sila na naka-tricycle na 2. So, talagang planado siguro to yung pagpatay kay Eli. Then, i-verify lang din natin kung ano yung transaction nila kasi gabi na nandun sa area. And para ma-identify yung mga possible suspects kasi hindi kilala ng mga taga doon. And accordingly, hindi taga Minapasok yung mga suspects. Action Rex ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lumian Lidawan sa interview sa Action Radio. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon yun Nelson Patinio na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava karon dugay-dugay. Balita ni Aksyon na Vidya Pasible, dali gilang Aksyon na Vidya Pasible kay unahon tani anay ho nagapanguna sa karon ng Pilipinas nga may pinakamadasig nga pagsaka ho sang numero sang infection sang HIV sa bilog nga Asia Pacific mga kaaksyon. Ay Portino. Ga panguna yang Pilipinas. Ini base sa datos sang United Nations Program on HIV AIDS mga kakson or UNAIDS mga kakson. Ginpahayag sini nga sa bilog nga kalibutan mayara kabugusan nga 38.4 milyones ka tawo na ang nagakabuhi nga may HIV sining katapusan sang tuig 2021 pa mga kakson basi nagsaka pagid ni kay 2022 subong mo basi do kaladlukan no. Suno sa Department of Health mga kakson sa Asia kag Pacific region ang Pilipinas ang may madasig nga pagsaka kuno ni sang kaso sang HIV nga mayara 237% sa tuigan nga
bag-o lang nga HIV infection na halin sa 2010 tubtub 2021. Sa kangay nga panahon nagsaka sang 315% ang age-related death mga kakson. Ay, portino do kaladukan man klase sang mga balatian or kagaw-kagaw, no? Kadungan sang pagganduraw sang World AIDS Day, mga kakson, ginlonsar sang Department of Health o kung DOH ang 7th Age Medium Term Plan o kung EMTP para maangkon ang handom nga matagan katapusan ang paandam sa ikayong lawas sang AIDS mga kakson pag-abot sang tuig 2030. Bao kadugay pa ba? Paano ni matapna man? Ginaduso sang programa ang kinamatarong sa mga tawo nga nagakabuhi nga may HIV, no? Pagsaka sang serbisyo para sa ila, proteksyon sang sexual kag reproduction health sang publiko, pagpabaskog sang HIV testing, pagpabulong, pagatipan kag paghatag suporta sa ila mga kakson. Sa karon, mayara sang 177 na ang kaso sang HIV AIDS humalin sang unang nadiskobrehan ini sa Pilipinas sang Enero 1994 sining tuig 2022 mayara sang 1,383 ang bago na discovery nga kaso kag may 65 gid ang napatay mga kaakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ari pagido makatalandog maniyo basi ko na galing ti may mga himata gid guro sa gwa sang presuan nga way na nagadumdum sang kabuhi sang ilang nga mga himata sa sulod sang presuan, no? May ginpalubong ng 70 ka bangkay sa mga persons deprived of liberty nga wala gin-claim sang ilang pamilya sa accredited nga funeral parlor sang Bureau of Customs sa siyudad sang Muntinlupa ang ginpalubong na sadtong Biyernes kahapon sa ngaga Disyembre 2 mga kakson. Sa unang semana sang bulan sang Nobyembre napulo man ka mga bangkayong ginpalubong sang New Bilibid Prison Cemetery sa New o sa NBP Cemetery. Samtang 60 man ang ginpalubong na kaligad nga semana. Way na claiman gid nimo. Ang mga bangkay ang kabahin sang nakitaan nga 176 ka mga patay nga inmates nga yara lang sa Eastern Funeral Services nagligad nga Oktubre matapos nagpatigayon sang investigasyon angot sa kamatayon ni John Villamor nga ginatudlo middleman sa pagpatay sa journalista nga si Percy Lapid. Suno kay Bucor Deputy Director General for Reformation Dr. Maria Cecilia Villanueva, ang NBP ang nakigangot sa mga pamilya sa mga nabatay o napatay nga inmates apang sang ginpalubong wala sang may nagkadto mga kakson. Pila sa mga bangkay nga ginapalubong ang yara na sa advanced state of decomposition base man sa paglaragway ni forensic pathologist Dr. Raquel Forton. Ini isa sa ginapalubong amo ang isa ka Japanese national blato o nga wala sang claimant mga kakson. So no, kay Villanueva nakigangot sila sa Japanese Embassy sa Manila apang ginaligar nga nagpahayag ang pamilya nga hindi na sila interesado nga kuhaon ang bangkay sang ila himata nga napatay sa bulan sang Nobyembre. Dugang pa ni Villanueva na talana nga ipaydalom sa autopsy ang 8 pa ka bangkay sa masunod nga semana. Ang Bucor
ang nag-hire man sang dugang health personnel agud pahamtang sa mga presuan kag penal farms sa nagkalinlain nga lugar sa Pilipinas. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa aton sining pagpanumbalik mga kaaksyon, balita ni Aksyon na video posible gikan naman sa Banwa sang Hinigaran aton kadtuan dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo. Aksyon na video posible balita gikan dra sa Banwa sang Hinigaran. Kadtuan ta dugay-dugay kay Janilo Sansino. May lang nga pagpamati Janilo Sansino, no? Kadtuan ta ng balita ni aksyon na video posible. Senior citizens nga amay ginlabo sang iyang 49 anyoso nga bata na numaniman sa Banwa sang Hinigaran, Pilason mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex Pilason ang isa ka lalaki matapos iniyang ginaaligar ginlabo gamit ang isa ka espading sang kaugalingon nga amay taknalas 10:20 sang aga kahapon, Desyembre 2 sa may sitio Linaw, Barangay Bato, Banwa sang Hinigaran. Ginakilalang biktima sa kay Randy Hicana, 49 anyos, soltero, samtang ang suspect naman amo si Esteban Hicana, 80 anyos, amay sang biktima kag Lunsay residente tanan sang nasambit nga lugar. Sa
Sandig sa report, mayara sang hindi paghangpanay sa tunga sang mag-amay nga hikana. Antes pa man natabo ang insidente kahapon, nalagugat sa ila madugay na nga hiligot anon sa isa kag isa. Gilayon nga gindala ang impilason nga biktima sa Hinigran Emergency Clinic para sa nagkaigo nga pagbulong, samtang nagparagyo naman ang amay nga hikana matapos nahimo ang krimen. Sa karon, action na ekspadayon pa naton nga ginahibalo ang pinagkaulihing nga update nagikan sa Hinigran PNP kumbala nadakpa na ang sospetsado nga mong responsable sa krimen. Balita nagikan sa Banwasang Hinigran. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwasang Hinigaran, mga kaaksyon. No? Atensyon sa mga NPAs, sa mga katapo sa New People's Army, mga kaaksyon kay may ginpagwa diring information ang Armed Forces of the Philippines. Sambot na gakomporme ka muna kung wala. No? Yara na lang kuno sa 24 ang mga guerrilla front sang New People's Army, 24 sininga tuigo gikan sa 89 sadtong 2016. Bakod-bakod gid man sadtong 2016, no? 89 pa mo subong 24 pila gid ang nabuhin. Almost half gid, pila gid ka porsyento, 90. Ay 40, no? Hamakin mo ni mga 65 gid ka grupo sang guerrilla front ang nabungkag, no? Sunod rin sa kay Armed Forces of the Philippines EFP spokesperson Colonel Midel Aguilar, no? Sa 24 ka mga nabilin nga guerrilla front, 5 na lang diri ang aktibo, samtang ang 19 ang nagahuyang na, no? Ambot kung conforme maning NPA ni sa report sa Armed Forces of the Philippines. Based na sa data nilang nakuha, mga kaaksyon namon sa kangina, no? Dugang pa ni Aguilar kung masustener ini ang operasyon batok sa 19, sila na mismo ang madula kag mauntat bangod wala na sang programa nga ginapatuman, mga kaaksyon. Ginpayag man sini nga tutukan sang ilang hanay ang 5 ka mga aktibo nga grupo tubtob maghuyang kag madula, no? Ano nga mga areas ni man nga may mabaskog pa ang 5 ni ambot kun ang Negros Occidental sakop ini, no? Based ini sa report sa Armed Forces of the Philippines, no? Nagapati ang Armed Forces of the Philippines nga ang community support program sang gobyerno ang epektibo sa pagsulbar sang insurgency nga programa sa mga nabukid nga lugar sang Pilipinas. Madinalagon man suno sa kay Aguilar ang tikang nga ila ginahimo batok sa pagpamahog sang lokal nga terrorist group, mga kaaksyon. Di sunod diri kay Aguilar, una nang 3 ka bulan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. naka-neutralize na sila sang 50 ka mga miyembro sang local terrorist group kag naka-recover sang kapin 64 ka mga armas lutang. Bao kadamo gali ba? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:20 ang aton oras, mga kaaksyon. Ariyo sa mga kaaksyon ta nga nagapaabot man sang 13-month pay, mga kaaksyon. Ari may balita ta sinyo kay timing gini. Masunod nga si Manang, iba sinibot ko nakabato na sininga week, pero ting dagdaganay ang tagtaganay gid sang 13-month pay sa palabuton nga
next week, no? Tapos dason pagid nga next week, no? Pero sigurado na next week ya. Pero ang iba sini, ma-start pa na counting by December 12, no? Ginpanomdom ni Labor Secretary Vinvenido Laguesma sa mga employers nga wala sang exempted sa paghatag sang 13-month pay. Amo nang namida, subong nga bulan sang Disyembre. Kaya ang iban sini, siguro hindi ka lang makabaton 13-month pay ng tag-isa ka bulan, tag-2 ka bulan pa lang. Kag 3 ka bulan, abot kung ika-4 nga bulan, mayara na, no? Tiyan mo na mga kakson, isunod diri kay Laguesma, para sa kompanya nga hindi pa makahatag sang 13-month pay sa ilang mga empleyado bangod sa pila ka hangkat dulot sang pandemya, ilabi na sa mga small kag medium corporation. May assistance o kon pahulam ang Department of Labor and Employment, mga kakson. May dalaganan man gali sila. Ginpayag sang Tiglikom nga hindi nagakaigo ang mga rason nga ini para hindi maghatag sang 13-month pay ang mga empleyado bangod may mga pamagi para maka-avail sang loan nga wala sang interest o kon collaterals, no? Munang mayuda. Patag ni Laguesma, may maximum nga 40 or 40 ka mga empleyado sa isa ka kompanya ang mahimo maka-loan. Amo nang manami da. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Are pagiday kay ginatutukan sa karon sang Commission on Human Rights o kung CHR, diri sa Bacolod kag Negros Occidental kung may CHR man na di. Wala man ga ambot kung mayari. May ara pa man group sina pero I don't know kung sinong nagbulos kay CHR Valde Barona kay Romeo Bla. Ang ginaligar nga hindi patas blang kagkakulang sa trabaho sang mga Pinoy, no? Muning ginatutukan sang CHR. Suno sa CHR may posibilidad nga magaresulta ini sang modern slavery, no? Modern day slavery kung hindi ini masolusyonan mga kakson ay pertino. Ang panawagan sang CHR kadungan sa pagdumdum sang International Day for Abolition of Slavery nga gintukod sang United Nations agod nga pakigbatuan ang nagkalain-lain nga sa isang pag-ulipon kaangay sang human trafficking, sexual exploitation, child labor, forced marriage, kagiban pa mga kakson. Amudang mayuda siguro nga tutukan ina sang mga kakson ta, especially ang CHR para maghatag sang sining pamaagi bisan paano masolusyonan ina mga kakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Si Department of Justice Crispin Rimulya nagpahayag man mga kakson angot sa naobserbahan sa isang otoridad nga concerted effort sang grupo nga amo ang salikod sa pagkadula sang 34 ka mga sabongiros na kaligad nga tuig. Daway ng tsansa nga makita pa to siguro. Kadugay na ambot kundi na natusla lang mantusla pagsaguron nga daw manokman. Kung gitsagod sila mas mayo, pero kung ginlubong sila buhi amo nang hindi mayo, di ba? Ginhimo ni Rimulya ang pahayag sa pagpati nga may sindikato sa likod sang natabo base man sa mga informasyon nga iya nabaton mga kakson. Dapat gid hatagan ginig talupangod
sa iyang nga bahin ginpahayag sang Philippine National Police o kon PNP nga wala pa sang lead, way pa sang kung anong nga information nagsulod sila angot sa lokasyon karon sa mga sabongeros. Kadugay ng problema ang iban sa itong mga pamilya nag-a-appeal na gani sa mga otoridad ta, pero autotub niyan daw wala gyapon sa miyura. Tigin pahayag naman ni Police PNP spokesperson Police Colonel Jane Fajardo nga ila man ginalantaw ang posibilidad nga may isa ka grupo nga among sa likod sang pagkadula sang mga sabongeros. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga kaksona, standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaksonamon sa kanginan. No? Salamat gid sa inyo sining pagkigupod sa Sabado nga edisyon. Ang wayta malabutan pa lunisan talang ini mga kakson. No? Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian
ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig.